So number 4, Comelec NIR Regional Director Paandam sa tanan nga mga kandidato nga siguraduhon nga hindi illegal ang ilang mga campaign materials. Sunod sa kay Attorney Lionel Marco Castellano nahangpan niya nga mayara sa mga kandidato nga nagakampanya na karon nga wala sang tuyo nga magsupak sa mga pagsulundan. Una, di kawan gid ang mga magbutang sa mga kahoy kay wala labot o kuna kay wala labot nga may pagsupak sa Fair Elections Act, may pagsupak pagid sa Forestry Code. Ginadumilian man ang mga pagbutang sa campaign material sa mga poste, labi na sa bahin sang safety and security. Wala man ginatugutan magbutang sa public structure. Kung sa pribado nga lugar kag may pahanugot man lamang sa tag-iya sini, suno kay Castellano, makapagusto ang kandidato sa pagbutang sang iyang mga campaign materials. Damlag pa, ginsiling ni Comelec Chairperson George Erwin Garcia nga may 34 ka mga party list organization ang ilan napadalaan sang notice bagod nakitaan nga sila ang may mga pagsupak. Ang abang likod party list isa na diri kag ginpasalig ni board member Manuel Frederico nga kung mabaton niya na ang ilang notice sila ang maga-comply diri. Ang non-compliant sunod sa Comelec nagakasayuran nga sarang sila mapasakaan sang disqualification case. Ganito na lang, kung gusto nila na hindi sila makasuhan ng disqualification, hindi sila maabala, sabihin na lang na ilagay sa private place.